Actually, nag-decide kami nga ma-start din sa baybay tungod sa iyang roots, iyang pamilya sa father niya, taga diri. So, gusto niya nga mapalapit din sa lugar kag nanamihan gid siya sa baybay din sa una. Dasun sang wala pa ni siya nagmasakit, adlaw-adlaw man ni siya kadaaga kapaligo dos dagat. Pagkatapos, mamulot na isa sa mga plastic nga nagalulutaw bala mga ano yung mga plastic. Ginapamulot yun na kaginalimpyuhan. Dasun gina-wave niya na, ginahimo niya waving. Yun ang kaplastikan ni Alvarado. Ang kaplastikan ni Alvarado, yes. Araw. I made it. But now no more. So we look at Sir Nuni as our amay sang taliambong diri sa syudad sang Sagay. Siya gid ang nagdihon sinitanan nag-inspire sa amon. Kag isa gid niya ka advokasiya is to reach out to grassroots. Paano ang taliambong ma-appreciate sa isa ka ordinaryong mamumugon kag komunidad kag residente diri sa Bougainvillea. Kadako gid ang kabag-uhan sa amon sa pag-abot din nila kay Luit mamon guys, anon man aton Lo Brown, anon man aktibidades dason na daw may ginalantaw ka nang may matabo naman nga maayo. So na ang paghatag panahon bisan kanta-kanta sigad bye-bye ang mga tatay daw intra lang man lang gani kay ti may araw mo. So kadako git nga bili ang iya pag ang ila pagbalik sa amon lugar. Una-una bis nga daan ti mistiso siya mo, kachila, dumdum nila, kano, hi Joe. Hindi ko si Joe, sinone ko, ay Bisaya, gali. Ti isang uli, eh, ga-painting na siya, pirmi, adlaw-adlaw ginaya, ga-painting gina siya. Pisa ni siya mag-umbra. Ga-panilag lang guro mga tao, guro, mga kabataan, ga-lingling na di sa iya. Ti daw curious sila eh, nga artist gali siya, ga-pinta siya. Sang ulihi, nagkakanto na di sila, kapanilag sila, titagaan sila materials eh. Asa sang ulihi, ginano sila sang turista man gyapon sa city. Gina-workshop sila ta kay Nune sila ga, ano, ginahimuan sila program. Asa subong ginaano pa na ni Ike ang program nga na. Mga kabataan ginapa-workshop niya na ga-painting sila. So makita naton nga si Sir Nuni is spreading a virus, a different kind of virus, and that is appreciating arts, loving arts, discovering our unique talent on arts, no? So isa sa mga programa nga katahom kin is kintudluan ang mga community diri Tigulang, Hubin on how to do folk dance in one of our programs. So makit-an nga kung ang atong komunidad gali, i-allow sila to appreciate arts in the different disciplines, makita naton nga mas meaningful, no, ang pag-appreciate sa atong arts and culture. Ang ini siya yung mga haligi nga ni, ang istorya sini after Yolanda, ti damo kahoy natumba, ti bagyo mo, ay halos ano ginaditanan. May titi engineer, inang daw mayong posisyon nila sa city, pero may nadi sila sa amon. Nagamuno siya sa engineer nga, kinanglan ko tani pito kahaligi. Kaya mo nang amon sila mga supporter na namon sila mga allies na. Ah, pito kahaligi. Anhon mo man, maestro. Maestro tawag nila. Nya, basta gaya nyo lang kuhaligi, kaya patindugon ko daw. Nya pa, ano man na siyang imo sina nga motibo kung nga ano kahaligi. Sige, patindugon ko na ang 7 discipline of arts. Kaya muna nagtindog na ang haligi tungod sa bulig sa syudad man. Ipadalaan man kami di mga haligi. Mga tumbang kahoy ito, ipanghakot di sa amon, pito kabilog, kagipatindog. Sila man na nagpatindog, city. May gin-organize siya nga pintor ko lapol. Maglakat na siya kundiin. Pagbalik yan na iya, may dala na siyang materials para sa mga artist. Pinta, bakla niya canvas, paobrahan niya bastidor. Gaano gina siya, gasto gina sa sang iyang kaugalingon para lang sa mga kabataan, yung mga starting artist. Art will give us good weather. Art will bring us together. Then may isa pag ito siya gihambal sa akong sa unang
dalo niya ang art sa sagay. So, amo na subong gakadto na ding mga tao, mga bisita kay gakadto di because may art mo. Ali di ang mga artist nga daw do may kusog nga pamatinan sa Negros man or mo na di ang do hindi pagi kayo pero known naman siya pero at least do gin hambalyagit bala nga dalo niya ang kalibutan sa sagay. Ang damo nga mga kaayuhan na paambit gid diri sa amon. Mga nanay ginatudluan paano mag bisan ano nang chain making, mga paper making na nga wala nila na agyan siya nang eskwela dire. Na share ni Madam Sari paano galining paper making ang ginatawag nga ang aton purok mapausog pag itungod nga ang bugenbilya gihimo nga papel. So amo na kwanan, amo na namian. Ang parte sa balay naman, kung igapinta kami ni isang haligi, di gamuno siya nga shapes lang tanan ang ipinta. Wala sing figures, wala sing tao-tao, wala isda-isda. Basta shapes lang, painted matters lang tanan, nagmuno siya. Sang ulihi, di tapos na. Niya pintahan ng mga balay, nikibot sila. Pintahan ng mga balay. Primero daw, hindi pa mag-ano ang mga tagadira ang community. Galing kay daw nakita nila ang among lugar nami. Di sila na mismo na sila kipinta, pintahe amon balay. Tani amon balay, amon mo na oh. Di amon na eh, amon ang ginsugdan. Kung nga ang, ang tawag sinada. Painted matters. It's uniquely Alvarado design. But yeah, tropical colors, bright colors, and then butangan ta pwersa ang mga outlined black paint. So, so we started collaborating with other artists. We started reaching out to other organizations, and every year for the past, siguro mga 5 years. May araw man balay hindi gusto pintahan nila balay, pero may araw man nga gusto. And then people started, ah, gusto ko man may sa akon mang balay, no? So, that's how it came to be. People noticed the community of colors or the purok bougainvillea. People noticed na ari na tadigali sa pugaran sang taliambong because of the colors when you enter the community. Kay amo na ang passion niya, amo nang gusto niya, amo nang dream niya. Nga kinanglan makahimo maka-build sang isa ka village nga among ginatawag niya nga Minoro sang Taliambong. Village sang art mga sang art. Amo nang iya nga passion. Kay halin sang una may makita na siya nga bata nga naga-drawing. Oh, maayo kagali mag-drawing, tagaan niya na materials. Tagaan niya pen, tagaan niya lapis. Basta papel, drawing. Since 2016, ang iya nga mga obra na Wong series na. So it started in 2016, sang nakita iya sa Facebook na sari-sari nga mga nawong sa Facebook. So syempre, lain sila nga generation niya. So hindi sila open sa sinang mga social media, mga Instagram, Twitter, mga Facebook. So nakita iya sa Facebook, mga itsura tanan, mga profile picture, mga itsura tanan. So dira siya nagsugod sa iyang Facebook freaky faces, asa nga naglabot sa nawong. So amo na tanan nga ginaobra iya, makita iya lang bala sa surroundings. Makita iya mga tao, pero iya makita, so iya ginadrawing nawong lang tanan. So amo na ang iya naglain na in general ang iya motivation sa iya nga pag-obra sa iya art. Kay subong naman actually last 2019 to 2020 na ka problema si Papang sa iya health, so medyo kami nagaupod sa iya among pamilya is very ano na gid kami sa pag-atipan sa iya bala, so biskan nagahigda na sa iya, nagaobra na sa Japan, biskan nagapungko-pungko na na siya sa iyang rocking chair, gaobra na sa Japan. Ang ina siyang nawong series, na ano na siya, daw ang primero gid sina, daw wala pa man to pandemic to, no? Nga ga-drawing-drawing na siya mga nawong. Pero sang ulihi, sang nag-pandemic na, nga nagmasakit man siya, daw amo na nang nahimo nga pinaka-therapy niya. Kaya may ano siya mo, may symptom siya sa Parkinson's. So dira na, isang sige niya amo na, why siya ga-shake? Wala ga anong iya kamot. Kay amunan ang pinaka-routine niya, adlaw gabi, basta gapahuway lang siya, gabugtaw lang siya, gadrawing siya.
mula na sa permit, sige-sige lang din. May ara kami nga ano mo event pala nga mga art workshop sa mga kabataan diri sa Bugimbilya nga ara nga ano man spearheaded man by Tunune pala nga ma balis kami ka mga do mga magulang na pala sa mga bata pala ma tudlo kami sila sang malain-lain man nga art style. O ang amon nga na learn sa kay Tunune bali gusto i-share man namo sa mga bata eh nga para mabalaan Manila kung anong amon nga nabalaan. Definitely, we value Sir Nune. Definitely, Sir Nune or Maestro Nune, we call him like that, is a treasure of Sagay. Treasure, ginsaya. Manggad siya namon. Nga ari diri. Of his international and national prominence, he is here to reach out to our communities. I don't think may parehos man sa iyang ka-very lapit gid sa tagipuso niya ang komunidad. So, you can see even in his artwork, makitaan mo ang mga shadow workers. Ang una, makitaan mo ang mga mangingisda in his works, ang mga scenery sa iya, mga tao no, sa komunidad nga kundi inara siya. Thank you, git. Kapasalamat. Ako bilang isa ka young artist, kag sa iban man yung kapasalamat man ko sa iya kay... Siyempre, ang iya na bulik sa amon, ang iya nga gina-share sa amon ng idea, ang iya experience, gina-share yaman sa amon mo para may ma-learn man kami, kag magamit man amon sa amon nga pag mag-ubra kami sa amon nga art. I think, nagka-learn, based from my how do you call that, my persistence of doing all these things that. Until now, I keep on working. So thankful gid ko yung isa ko sa mga apo yung nahatagan opportunity nga nakaupod sa ila sa pagpangabuhi nila. Even sa late na nga years ang ilang kabuhi. Kag dira ko nakita kung ano ka importante gali nga mga buhi kang may respeto kag may pagpalangga man sa iba nga tao. They have been not just the force to be reckoned with, but a loving force to be reckoned with. Hindi man magdugay sa amo sini nga partnership kung wala pagpalangga. So, grateful. We are deeply grateful for the kind of partnership that we have. Respectful, loving partnership that we have. So, kabay pa nga padayon ng pagigugmaanay nila nga duha kagsubong man sa Teliampong. Kag-ari lang kami din nga magsuporta kung ano man ang mga programa nga igadiho nila para sa kamayuhan sa Taliambong kag sa komunidad. Para sa ilan ni Madam Sally kag Sir Nune, sa akong gidya, maano ko mapinasalamaton. Thankful gid ko kay kada ko sa ilan nabulig din sa amon. Ang materyali sa kauswagan lang sa siling naton kung magkakalikasan ka lang, takugin ang pagkampyo, no? Nagdasun sila gin nagbulig nga paano mapreserban ang palibot. Na, so, muna nga, nalipay gid ko. Wala gid ko sila nga ari pa man na di sila man. Wala gid. Kay kadako sa ilang, nabulig din sa amon gamay ng puro. Simple lang naman yan eh. You can do anything you want.